Hi, kids. We are already on our 46th episode of God's Word for Kids. I am your teacher, Lori, and today we will learn a new story about the bread from heaven. But before that, I would like to ask you to please stand and follow the action song on your screen. Did you dance along with our teachers? I bet you did. So at this moment, let us listen to the story that will be told to us by Mom Norfa. Hi, hello kids. Welcome naman sa aton 46 episodes of God's Word for Kids. Kamusta ka mo? Damo-damo na nga story ang aton nabatian, di ba? Subong another story naman ang akon i-share sa inyo. Ini nga story halin sa Bible kag mabasa naton ini sa book of Exodus 16:4-35. Ang title sini Bread from Heaven. Before ko i-share ang story subong mga muyo anay kita ha. Most precious Heavenly Father, thank you gid sa time subong nga makabati naman kami sang isa ka story halin sa Bible. Ginoo, salamat gid sa pagpalangga mo sa amon kag pag-provide sang amon kinanglanon adlaw-adlaw. Salamat sa kaluwasan nga amon na angkon. Subong at iyon, buligi kami Lord nga maintindihan namon ang story. In Jesus name, amen. Okay, ready na kamo mamati? Very good. Mga bata, sino sa inyo naka-experience nga maglakat sang malawig nga inadlaw? May ara bala sa inyo o kung wala pa kamo naka-experience?
Ano gani ang inyo dala? Okay, very good. Una, nagaprepara kita sang pagkaon kag tubig. Kung madumduman pa ninyo ang ato nagliligad nga story, di ba? Ginpagwa na sang Ginoo ang mga Israelites sa Egypt. Kag nagpanlakaton sila sang malawi nga tinuig ukon 40 years sa kamingawan. Kag nagabot ang tion nga naubos ang ila dala nga pagkaon, nagpamangkutanay na lang sila sa isa kag isa kung diin sila pwede makakuha sang pagkaon. Nagpalapit sila kay Moses, hambal nila kay Moses, "Moses, nga angagin pagwa mo kami sa Ehipto kag pagutuman diri sa kamingawan?" Grabe gid ang ila pagkumod. Hindi bala maayo mga bata kung kita pala kumod pareho sa mga Israelite? Base ka mo nagakumod man kung naubos ng inyong pagkaon? Ang mga Israelite hindi lang nga nagkumod kundi naghibigit sila. "Moses! Moses! Gutom na kami! Naubos ng amon nga pagkaon nga dala?" Nabatian sang Ginoo ang ila pagkumod kag paghibi. Dayo naghambal ang Ginoo kay Moses. "Moses! Pamati, paulanon ko sang tinapay halin sa langit para sa inyo." Wow! Ang Ginoo nakahibalugid sang ila kinanglanon. Kada adlaw, magkuha lang sila sang tama-tama lang sa ila kinanglanon kag hindi sila pwede makatago sang pagkaon para sa masunod nila nga adlaw. Kaya ang Ginoo magapadala sa ila adlaw-adlaw. Samtang naghambal si Aaron nga utod ni Moses, sa mga Israelite nagtulok sila sa palibot kag hinali lang, nakita nila ang gamanan nga presensya sang Ginoo sa panganod. Pagkaaga, halos ang duta basa sang tunog. Sang nagmala na ang tunog, may nakita sila nga manipis kaayo nga butang nga perti ka puti. Wala sila kahibalo kon ano ang manipis kag maputi nga butang. Gani nagpamangkutanay sila. "Ano ayhan ini? Ano ayhan ini?" Hambasang mga Israelite. Naghamba si Moses sa ila. "Amo ina ang tinapay nga ginpadala sang Ginoo sa inyo. Ang kada isa sa inyo magtipon suno sa inyo kinahanglanon." Gani nagkuha ang mga Israelites ang tinapay kag ang iban madamo ang natipon kag ang iban jutay lang. Pero ang nagkuha sang madamo wala manag sobra kag ang nagkuha sang gamay wala manag kulang. Amo ina ang Ginoo naton ginahatagan kita niya suno sa aton kinahanglanon. Ang mga Israelite ginatawag nila ang pagkaon nga mana. Ano gani ang tawag nila mga bata? Mana. Okay, very good. Hambal ni Moses sa ila, pwede sila makakuha sa sulod sang anom kaadlaw, pero sa ikapito nga adlaw magpahuway sila. Pero ang iban nga mga Israelite, mga bata, mga pasaway gid, kag nagguwa sila sa ikapito nga adlaw para magkuha, pero wala sila may makuha nga mga pagkaon. Kita mga bata, ginhatagan kita sang Ginoo sang anom kaadlaw para mag-obra o kon mag-eskwela. Kag sa adlaw sang Domingo, dapat magpahuway kita para magsimba sa aton Ginoo. Ang adlaw sang Domingo, amo ang pagsimba naton kag pagdayaw sa aton nga Ginoo. Kung ginauna lang naton ang aton Ginoo sa aton kabuhi, ang Ginoo nagahatagid sa aton sang aton kinanglanon adlaw-adlaw. So, asta na lang diri ang aton nga story. Kag ang aton nga memory verse subong makita sa Exodus 16:4. "Then the Lord said to Moses, 'I will rain down bread from heaven for you.'" Okay, liwat. Exodus 16:4. "Then the Lord said to Moses, 'I will rain down bread from heaven for you.'" Ang Ginoo nag-provide sang pagkaon para sa mga Israelite samtang ara sila sa kamingawan. Amo man sa aton subong ang Ginoo nakakita gid sang aton tagsa-tagsa ka kinahanglanon. Sa aton pag-close, ma-pray kita. Ginoo, salamat gid sa amon story subong nga natun-an. Buligi kami Lord nga magsalig kag magtuo sa imo. Salamat gid Lord sa pag-provide sa amon kinahanglanon adlaw-adlaw. In Jesus' name, amen. Thank you so much, kids, and stay tuned up to our next episode of God's Word for Kids. Bye-bye!